Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sa naga-view sa tingog sa kaluwasan. Tingog sang kaluwasan, Mayong gabi sa tanan nga nagapadayon sa pagpamati. Ari naman ang tingog sa kaluwasan para pahayag sa maayong balita ni Kristo. So ang aton nga madala sa mensahe si Sister Al. Okay, mayong gabi sa tanan sa tanan nga mga naga-view kag sa mga viewers ang aton nga tingog sang kaluwasan FB Live. So it's a great privilege nga gin-invite ko nila ni Brother Vic kag ni Brother Rom nga mag-share sang Word of God sa sini nga gabi para sa aton nga kadayawan para sa aton nga Ginoo. So bago kita magsugod sa aton nga pag-share sang Word of God, mangayo kita sang guidance from the Lord, kung wala ang Ginoo, lagit kita sang may mahimo. So mangayo kita sang kaalam kag pag-ubay sa Ginoo nga ang Ginoo gid ang ubay sa aton tanan kag sa inyo man nga nagapamati kabay pa nga ang Ginoo gid ang panghikot kag ma-enlight gid kamo sa pulong sang Ginoo nga pagadalon ko sa sini nga gabi. Hindi ini akon nga pulong kundi iya ini pulong sang Ginoo. So mga muyo kita ginaagda kong tanan sa pagupod sakon sa pagpangamuyo sa sini nga gabi. Amay namon nga labing balaan kagamhanan nga Dios, nagapalapit ako Ginoo sa imo. Nagapasalamat sa imo kaayo kag sa imo katutom sa tagsa-tagsa naman kakabuhi. Salamat o Ginoo sa kagayunan nga imo naman nga ginhatag nga maka-share ako Ginoo sa sini nga gabi sa imo man nga pulong. Tungod kay amo ina Ginoo ang imo nga sugo nga iwali sa bugos nga kalibutan ang imo nga pulong agud makabati ang tanan nga mga tawo. Father God, updi ako, hatagi ako sang kaalam sa pag-share sa mga pulong. Kag ikaw man ang magapanghikot, magatandog sa nagabiyw sang aton nga sa FB Live sang tingog sang kaluwasan. Father God, ikaw gid ang hatag man sa ila Ginoo sang kusog kag kabay nga mabukas man nila tagipusoon kag sila Ginoo makabulig man sa pagpalapit sa imo. Initanan Ginoo ginabalik ko gid ang dako nga pagpasalamat kag pagdayaw sa bugtong lamang ang ngalan ni Kristo Jesus nga personal nga manluluwas. Amen. Okay, amen So ang aton nga topic sa sini nga gabi ako ninigin titulan sang nga wala pa nagbalik si Kristo. So man ang aton nga topic sa sini nga gabi nga wala pa nagbalik si Kristo. Nga tungod madamo pa sa mga katawhan nga wala nakabati sang iyang mayong balita. Wala nakabati sang iyang pulong, Amoy nagani nga sugo gid na sang Ginoo sa aton sa mga alagad niya nga ibantala ang iyang pulong, i-share ang iyang pulong agud nga makabati ang mga damo pang makabati kag damo pa nga mga tawo nga makapalapit balik sa Ginoo. Kay may na ang iyang command nga iya gid gusto nga himuon sa iyang mga alagad nga ibantala ang iyang pulong hambal sa Marcos 16:15 nagsiling si Jesus, lakat kamo sa bugos nga kalibutan kag ibantala ninyo iwali ninyo ang akon nga pulong sa tanan nga mga tawo. So man ang kinahanglan naton nga himuon bilang alagad sang Ginoo. Amoy na gani nga ining tingog sang kaluwasan hindi accidentally nga nag-create ini tungod kabubuton ini sang Ginoo nga ma-create agud nga madamo man nga makabati sang iyang pulong bisan
sa FB, bisan sa social media, madamo sang pamaagi nga magamit naton, nga mahimo naton nga makashare kita sa iyang pulong sa radyo, sa social media, kag ang iban gani sa mga kadalanan, no? Kay tungod sugoy na sang Ginoo sa aton nga kinahanglan ginaton nga i-share ang iyang pulong, kay gusto niya nga madamo pa sang makaangkon sang kaluwasan. Madamo pa sa mga tawo nga maluwas, kay ang iya nga tuyo nga kung pwede lang ang tanan nga tawo makaangkon sang kaluwasan, tungod ang iya nga tinutuyo makaangkon ang tawo sang kabuhi nga wala sing katapusan, no? Hambal sa 1 Timothy, unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4, kay gusto niya makaangkon ang tanan sa kaluwasan kag makahibalo sa kamatuoran. Gusto niya nga makaangkon ang tanan nga tawo sa kaluwasan kag makahibalo sa kamatuoran. So amo nang gusto sang Ginoo nga makaangkon ang tanan nga tawo sa kaluwasan, makakilala sa iya, magbaton sa iya, magtuo sa iya, kag makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So amo na ang command niya, no, nga gusto niya nga himuon naton. So amo na gani nga hindi gali dapat nga ikahuya naton ang pag-share sang pulong sang Ginoo, no? Amo nang unang rason kon nga wala pa nagbalik si Kristo. Number 1 reason ina nga wala pa nagbalik si Kristo tungod kay damo pa sang wala nakabati sa iyang pulong, kag wala nakabati sang maayo nga balita, or wala nakaangkon sang kaluwasan, no? So kinahanglan gid nga i-share ang iyang pulong agod nga ang tawo makakilala sa iya, kay kadamo pa sang mga tao nga wala pa wala pa nakakilala sa Ginoo, kag padayon nga nagahimo sa mga butang nga nagakawili pa sa iya sang kalibutan, no? So number 2 nga reason, may nakabati man pero ginbaliwala ang pulong sang Ginoo. Padayon gihapon nga himo sang sala, padayon gihapon nga nagakawili sa kalibutan. Di kay baluman kita nga ang kalibutan na punaan sang sala. Kag ang tanan nga mga butang nga ari diri sa kalibutan, hindi iya sang amay, kundi iya ini sang kalibutan. Hindi gid matabo nga kung ikaw nagakawili sa kalibutan, kung ang tao nagakawili sa kalibutan, kung nagapabilin sa sala, hindi gid ina iya nakapahamod sa tubangan sa Ginoo, no? Hambal sang sa 2 Peter 3:9, suno sa ginahuna-huna sang iban nagapatumbaya ang Dios sa pagtuman sa iyang promesa. Pero ang matuod, wala siya nagapatumbaya, kundi nagahulat siya sa paghinulsol sa mga tao sa ilang mga sala, tungod hindi niya gusto nga may mawala. So amen, no? So manang rason kun nga ang until now wala pa si Kristo nagbalik, nga mahambal kita, ang iban guro maghambal nga sang una pa ko na yan nakabati nga lapit na kidamo na mga sign, lapit na magbalik si Kristo. Ang iban gani guro nga mga katigulangan nato nagkalamatay na sa paghulat sa pagbalik ni Kristo, pero sa subong wala pa, no? Tungod amoy na ang rason. Hambal sang 2 Peter 3:9, suno sa ginahuna-huna sang iban, nagapatumbaya ang Dios sa pagtuman sang iya promesa, pero ang matuod wala siya nagapatumbaya, kundi nagahulat siya nga maghinulsol ang mga tao sang ilang mga sala, kay hindi niya luyag nga may mawala. So man ang gusto sang Dios makaangkon ang tanan nga tao sang kaluwasan, kabuhi nga wala sing katapusan. Mo nang tinutuyo sang Dios everlasting life, no, nga ihatag niya sa tawo, no, nga iya nga gusto niya nga maangkon sang tawo, those who believe in God, kag mag-accept sa iya, magbaton nga iya personal nga savior,
Amoy na nga gusto niya nga ang tanan nga tawo nga magkilala kag magbaton sa iya makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kalipay nga wala sing katapusan. Di daw sa bala sina kanami, no, nga mangin excited kita, nga makaangkon kita sang kalipay nga wala sing katapusan. Kay diri gani sa kalibutan, di ba, kung may mga banding, pares bala sang una, no, kay ti sang una sa mga estudyante pa kami sa Negros, may foundation na nga naga cater sang mga blind, no? So dito kami na gani naka kilit anay kag nakakilala anay ni Brother Rom kag ni Brother Vic. Ang grabe ka sadya kung mag summer class kami, halos tanan nga mga blind ato dito. So tanan nga kasadya mabatyaga namon nga daw wala lang kami problema kag hambal kami tani hindi na ni matapos nga kasadya. Pero tungod kay iya lang ini sang kalibutan, ti hindi ini may limitasyon, so maabot gid ang time nga matapos kag magpalauli kami. So, grabe nga kasubo nga mon mabatyagan kay gusto namon nga kung pwede lang sadya na lang hindi na lang kami magplauli. Hindi na lang kami matapos ang kasadya. Pero iya lang inaasang kalibutan, tinabalaan naton nga inatanan, puro tanan may limitasyon, no? May katapusan. Pero ang kalipay nga gintagana sang Ginoo para sa aton wala sing katapusan. Amoy nang dapat naton nga paghandaan, no? Samtang ari pa kita sa sini nga kalibutan, maghimo kita sa mga butang nga suno sa kabubuton sang Ginoo. Di kung syempre kung kinkilala mo na si Kristo, ginbaton mo na siya, kag-ara na siya sa imo, tagipusoon, ang tanan sa imo nangin bag-o na. Bal sa 2 Corinthians 5:7-10, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. Behold, all things are passed away. Behold, all things are become new. So amo na kung kita anak na sang Dios, dapat may paghinulsol na. Kung may mga sala kita nga nahimo sang una, di syempre kung ginbaton mo na sang tutuod si Kristo sa imong kabuhi, hindi mo na dapat pagbalik doon pa. Biyaan na ina. No, pariwas man bala sang bayo nga kung daan na ubahon ta na isla na sang bag-o, di suksukon ta pa na balabalik kay daan na. Syempre hindi, no. Kay may bag-o na kita nga bayo, so mo naman ang atong suksukon, kaya mo nang nami naman suksukon kay bag-o ti ang daan niya. Dandaan na to katama, nagpaid na to ang color, ti hindi na yan nami suksukon. Sama man na sa aton nga kinaugali. Kung nara na kita kay Kristo, dapat ang tanan sa aton nangin bag-o na. The reason nga wala pa siya nagbalik tungod gahatag pa siya tsansa sa tawo nga maghinulsol sa ila mga sala kag kay tungod hindi niya gusto nga mayo mawala. Gusto niya nga ang tanan nga tawo makaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. Gusto niya nga ang tanan nga tawo makapuyo sa duog nga ginaman niya, sa lugar nga ginpreparar niya, sa mga hulot nga ginandam niya para sa aton. Di kung kita nagapabilin sa sala, paano kita makalabot dito? Paano naton maangkon ang ginpromisa sa Ginoo sa aton? No? Kung kaisa grabe bala ang kalibutan, no? Grabe magpawili. Grabe magpawili ang kalibutan, makahatag sang kasadya. Ti bisan gani nga anak na sang Ginoo, kun wala ka sang matutuod nga relasyon sa Ginoo, may tendency pang madala ka, no? So amo na gani nga ang Ginoo padayon nga nagapanawag sa aton, padayon nga nagahulat sa aton pagpalapit sa iya, si imo pagpalapit sa iya, no? Nagahulat nga ikaw magapalapit sa iya kag magabalik, magasurrender sa tanan nimo nga kabug-atan, tanan nga mga kung ano nga mga gawi hindi nakapahamuot sa Ginoo, surrender kag itugyan may natanan sa iya. Nagahulat siya mo na gani nga nagahatag siya tsansa nga ang Ginoo
nagahatag sang tsansa nga ang tawo maka balik pa sa iya kag makapanumbalik sa iya. Amo ina ka matuto mga aton Diyos, kag amo ina ka maayo ang aton Diyos, amo ina ka mahigugmaon aton Diyos. Rason nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Hambal niya kay ginhigugma gid sang Diyos ang kalibutan. Sa bagay ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Hindi ang kalibutan nga aton nga ginaistaran, ang duta nga aton nga ginatapakan ang iyang ginahigugma, kundi kita nga mga tawo nga nagpuyo sa sini nga kalibutan ang iyang ginahigugma. Sa bagay, ginhatag niya ang iya bugtong nga anak agud bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. So amen, no? Di katahom sang handom sang Ginoo para sa aton makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ara ang problema sa tao kung kaisano ginabaliwala ang pulong sang Ginoo, ginabaliwala ang pagigugma sang Dios, ang tanan nga mga kaayo sang Ginoo sa aton kabuhi. Kung kaisa makadumdum lang ang tao, makadumdum lang tao sa iya kung may problema. Pero kung wala gani, kung ara gani sa kamungayaan, bisan gani sa pagpangamuyo, hindi gani makadumdum. So amo lang pinakamasubo, kag amo lang pinakamasakit. No? Nga grabe ang pagpalangga sang Ginoo sa aton. Sino ba lang amay nga maghatag sa iya bugtong anak bisan sino sa aton di nga ginikanan? Wala may makahimo sina, no? Nga ihatag ang iyang bugtong anak sa iya sa kalibutan para lang patyon ihalad ang iyang kabuhi para paghilway sa aton tanan sa sala para maluwas kita. Nga sa bagay ang tawo tani ang dapat silutan kay amo ang tawo ang nakasala. Pero ang nagbayad amo si Jesus Christ tungod sa dako nga gugma sang Dios sa aton. Tungod sa tanan nga mga tinuga sang Dios, kita ang espesyal. Kita ang mas pinaka-espesyal para sa iyang atubangan. Kag ang iyang nga handom nga kung pwede lang ng tanan nga tao ipuno niya sa iya nga duog nga ginaman para sa aton. Imbes nga ang tao magasako sa pagpangalagad, pag-serve sa Ginoo, nagasako pa sa pagpangalipay, pag sa kalibutan, kung ano ang mga ara sa kalibutan nga mga amo pa nang ginasakuan sang tao. Grabe nga pangalipay, hala, kung diin dito ang mga yagangyang dito, sa realidad din na, no? Nagakasubo man sina ang Ginoo. Kaya ang iyang handom, makita tanan, makaangkon sang kaluwasan. Pero nga ang tao, amo ang nagapalayo. Amo nagani nga, hindi kita ang magkapyot sa Ginoo, kundi ang Ginoo, amo ang aton nga pangabayon nga magkapyot sa aton. Kay kung siyang magkapyot sa aton, bisan ano pa nga mga unos, mga bagyo, hindi kita niya pagbuyan. Pero kung kita magakapyot sa iya, sigurado, gamay nga uyog sang kalibutan, mabuya na. May mga problema nga mag-abot, masiling, grabe na dayon nga mga pagkumod, masiling din nga, nagalagad man ko simo Ginoo, nangamuyo man ko nga may nga mo ning nadangtan nga nagproblema ko, nga nag-abot ni sa ako ng amo nga problema. Di ba nag-alagad man ko sa imo ang pamangkot. Kamusta ang imong relasyon sa Ginoo? Ang imong personal nga relasyon sa Ginoo? Ay naghimo ka sa mga butang nga suno sa kabubuton sa Ginoo? Kagayahan, gintagaan man nimo sang tion ang Ginoo? Labi sa tanan, ginhatagan mo man siya balayan sang lugar sa imo tagipusoon nga makapuyo kag among maghari sa imo tagipusoon, maghari sa imo kaugalingon. Basi wala. Ang balaan nga espiritu nga ara sa imo nga tagipusoon na overcome sa iya sang kalibutan. Ti anong mahimo sang balaan nga espiritu kay mas strong ang imo nga
tangkilik sa iya sang kalibutan kaysa sa iya sang Ginoo. Ti wala lang gid ino. Kung padayon ka nga balik kang himo sang kalibutanon nga butang. Ti ano ang mabatyagan sang Ginoo? Siyempre nagakasubo. Nagakasubo siya pares man sa aton. Kung mga ginikanan kita, may mga anak kita nga aton nga ginahambalan. Nga hindi maghimo sa nga musina. Di ba may mga roles kita, and regulation sa aton nga panimalay. Gusto naton nga sundon sa aton nga kabataan. Ti nagasupak ang aton bata. Sa ano aton mabatyagan? Di ba nagakasubo kita? Nagakasakitan kita? Wala sang kinalain ang nabatyagan ni Jesus. Kung kita nagapalayo, labi na gid ko nakabalo na kita sa kamatuoran, tapos nagabalik kita sa kalibutan, ano kasakit, kag ano kasubo sa Ginoo. Nga mangin balaan lang kita, mangin adumduman lang naton ang kayo sang Ginoo kung during Holy Week, no? Kay mga silang mamalandong kita, kay Biyernes Santo, subong Huwebes Santo, then after sina, balik naman sa kalibutan. Amo balain na ang ginapangita sang Ginoo. Amo balain na ang gusto sang Ginoo himuon naton. Ang gusto sang Ginoo nga sa adlaw-adlaw naton nga pagkabuhi, mangin matutom kita, mangin faithful kita sa iya at tubangan. Maghimo sa mga butang nga suno sa iya nga kabubuton. No? Hindi nga maghambal kita nga nagatuo ko nagapangamuyo man ko. Kamusta? Ano klase nga pagtuo? Kung nagatuo ka, tapos ara ka man sa kalibutan, gapabilin man gihapon, hindi man pwede nga magduha ang aton agalon, no? Isa lang gid dapat. Kung ara ka sa kalibutan, hindi man pwede nga ang Ginoo imo ginakatangkilik, iya man sa kalibutan ang ginatangkilik mo. Hindi man na iya sang Ginoo nga gusto, no? So dapat kung tutuod ka nga nagbaton kay Kristo, ang tanan nga mga butang nga hindi niya gusto, likawan mo. Di masiling ka kabudlay kung mga Kristohanon ka. Kaya nga damo bawal. No, damo bawal. Di ka na sa damo bawal, di ka na makalagaw kundi nga mga kung ano dira, ang mga upod-upod sa mga yagangyang, kung ano da. Di daw mo bawal, di. Kabudlay man sina nga daw kasadya pa na daan sa kalibutan. Pero ang gusto sang Ginoo, nga kung tutuod ka na nga nagbaton sa iya, mangin faithful nga alagad ka na sang Ginoo. No, so amo na nga hambal niya iwali sa bug-os nga kalibutan ang iya nga pulong agud damo pa sang makabati kag makatalupangod sa dako nga gugma sang Ginoo kag sa kaluwasan nga iya nga gina-offer sa aton nga libre. Wala bayad. Nga apa abino mo na ganing mga subo kay kung parte na gani sa pulong sang Ginoo, baw, kagamay-gamay lang sang maglantaw, kung magsimba, kagamay-gamay lang sang magsimba, kung may mga Bible study, ilisipon lang ang mag-attend, pila lang kabilog. Pero kung iban gani nga mga lalantawon nga iya sang kalibutan, baw nagagutok, nagapila, labot pasagwa sang mall, ang pila. Labi na kung may mga sikat nga artista nga nagaabot or mga kalingawan nga kanami, baw, tira git nagagutok. Pero kung sa Ginoo gani, ahay, namilag-pilag lang tawan ang tao. Pila lang kapilog. Pero sa gihapon, wala, nagakataka ang Ginoo. Padayon siya gihapon nga naga-offer sang iya nga gugma sa aton. Padayon siya gihapon nga nagahulat, no? Hambal sa aton nga tima subong nga wala siya nagapatumbaya sang iya ginapromisa.
Ang matuod wala siya nagapatumbaya kundi nagahulat siya nga maghinulsol ang tanan nga mga tawo sa ilang mga sala kay hindi niya gusto nga may mawala. So amo ina ang gusto sang Dios. Hindi niya gusto nga kung pwede lang nga ang tanan madala niya sa iya nga pagbalik. Gahatag siya sang dako pa nga tsansa agod nga ang tawo makatalupangod pa sa iya nga pulong kag makatalupangod pa sa iya, makapangalagad pa sa iya, dangop sa iya kag makasurrender sa iya. Daw sa ano katahom kun ara ka kay Kristo utod abyan. Kung may mga kabug-atan ka, may mga problema ka nga sa pamatsyag mo, lukdo mo ang kalibutan, wala na sang kasang may mapalapitan, ara si Jesus. Nagahulat sa imo nga pagpalapit. Hambal niya hindi ka magpalibog kay buligan kanya pa mag-ano niya ang imo nga ginadala nga kabug-atan. No? Mateo 28:11. Di ano pang aton nga i-question kag ano pang aton nga ipagpangduha-duha sa pag-surrender sa Ginoo. Kami bisan aman ni amon nga kahimtangan, blind kami, but happy kami tungod kay ginprobe sa Ginoo sa amon kung ano siya kaayo sa amon kabuhi. No? May mga grabe nga mga pagtilaw nga nag-abot sa amon kabuhi sa akon personally, sa amon panimalay no kay ti sa mga pandemic grabe nga kabudlayan, baluan man to naton nga halos tanan daw down gid no kag grabe na nga mga palamangkotanon nga gasiling ta nga basi katapusan na nisang kalibutan. Kay nga mo sini nga nag-lockdown, wala na sang salakyan, tanan-tanan. Ti halos tanan ginakulbaan bilang tawo, makabatsyag ka man sa kakulba. Ti pero sang amo na nga time grabe yung pag-prove sang Ginoo siya kaayo sa amon. Wala kami nagutuman, wala kami di pamilya, pero wala kami nagutuman, nagsinobra pa gani ang blessing nga ginhatag sang Ginoo sa amon. Ang amon nga ang amon nga balay nga wala na mo na baydan sa pila ka tuig. Ti dako amon bill. Ti wala na kung bila kong tawhanon nga balatsyagon kung wala ka Kristo sa imong kabuhi. Grabe na nga daw ni mabadyagan mo. Pero ako wala ko sang iban nga ginahimo kundi nga ginahibi ko lang sa Ginoo. Ti ginpakita niya ang iya nga katutom. Gingamit niya ang akon pamilya nga among makabulig nga masolve ang amon nga balaydan. Nga kung tani, kung wala siya nang hikot, wala siya nagamit sa akong pamilya, basta wala na kami balay. Pero hambal ko, Lord, anak mo kami. Anak mo ako. Diba? Ginalaw mo nga maka-star kami sa balay nga ini. So I know nga hindi mo pag-ialaw, hindi mo pag-itugot nga madulaan man kami sang balay. Amo lang gid na ang akon ginakaptan nga sa Ginoo nga ginalukba ko gid nga siling ko ang iya promesa matuod kay naghambal siya, nagapromesa siya. No nga siya ang bahala, hindi kita dapat magpalibog. Amen gid. Kay bisan ako na amaze, wala gid ko nag-expect nga nga ma-cope up namon ang balaydan nakadako kag wala na dula sa man ang ilistaran tungod palangga kami sang Ginoo. Hindi niya gusto yang iya nga anak mangin makaluluoy. Kiti manggaranon siya, manggaranon ang aton nga amay. Hindi siya gusto nga may isa sa aton nga iyang nga mga anak nga magkaluluoy. No? Kay siya ang nagpangako nga once nga ikaw nag-serve sa iya, kilala sa iya, matutom nga alagad niya, ara ang proteksyon, kag ang pagtipig, kag ang pag-provide sa tanan ng mga kinanglanon. So, wala na kita dapat pa nga i-question sa aton nga pagsalig sa Ginoo, sa aton pagpangduha-duha sa Ginoo. Dapat
Kung mayara ka mga kabugatan, tugyan mo sa iya. Ang iban, grabe na nga down, nagakommit na suicide, tungod wala sila kakilala sa Ginoo. Pero kung nakilala nilang Ginoo, hindi nila ina mahimo kay nga manggarano ng aton amay kay hindi siya magpabaya sa aton. So amoy na no nga padayon lang gid kita kilalahon, batunon, tuuhan si Kristo ang buhi naton nga Dios. Siya lang ang nag-isahanon nga Dios, nga buhi naton nga Dios, nga nagatipig kang nagapalangga sa aton, nagahigugma sa aton, makakita, makabati sa aton nga ginapangamuyo sa iya. No? Wala na sang iban pa nga saligan kag pangamuyuan, siya lang gid. Makita niya bisan ang unod sa aton tagipusoon, bisan wala pa na naton namit lang, inahuna-huna pa lang naton nahibaluan na ina sang Dios. Makita niya ang unod sa aton tagipusoon. Basta tutuod ka lang, be faithful lang gid sa iya. Be faithful sa tanan nga butang. Kag kun ang iya nga panahon dapat tagaan tagid siya, no? Panahon sa pagsimba, sa mga fellowship, pagdayaw sa iya. Una, i-acknowledge nato ng iya nga kaayo, bisan sa pagbugtaw naton sa aga, salamatan naton siya nga makabugtaw naman kita, iya kita gintipigan sa aton nga pagtulog. Kung kaisa, ara pa na sa aton nga nga bisan sa pagpangamuyo, malipad kita. Pero bilang tao, may mga time nga nagamo sina, pero kinahanglan gina naton nga i-overcome. Pangayoon sa Ginoo ang kabakod, kag ang aton nga hugot nga pagtuo sa iya. Kay kung kita lang kag ang aton lang kagalingon ang aton nga saligan, ti wala gid kita sa may mahimo. Wala kita sa may kasarang. Kay ang tanan nga ari sa aton halin ini sa iya, no? Ang tanan, ang hangin nga aton ginhawa, ang kusog nga ginangko naton, ang trabaho nga may ara kita, may kwarta, ara iya ina tanan. Di kung bawion niya ina, wala man ta sa may mahimo, no? So, minang imbis nga magbisi kita sa pagpangita sang pagpadamo sa aton manggad, pagpadamo sa aton pagkabutang, tapos nalipatan ta nagali ang Ginoo. So, hindi man na nakapahamot sa Ginoo, pag hindi man na nakapalipay sa iya, no? Kaya ang gusto niya, bisan simple lang ang kabuhi kung may tion kita sa iya, no? Dapat amo gid na mahatagid kita sang tion sa iya. Hindi na naton pagandumon pang dumudamo nga kwarta or pagkabutang or ano pa da nga mga nga handom naton nga diri sa sini nga kalibutan. Kaysa gusto naton kag sa indi, biyaan taman ina. Kayang tanan nga mga butang nga ari di sa kalibutan, magataliwan. Pulong-pulong sang Ginoo, indi gid na iya magbag-o. Muna nga ang aton nga gina-share diri bisan sa ilan ni Brother Vic, ni Brother Rome, hindi ini amon-amon lang. Kag kun aga, may harap man kami devotional, no? Every morning. Hindi na, wala kami nag-share sang amon lang hinimo. Mabasa ninyo ini sa Biblia, no? Pwede nyo ina mabasa. Kung may mga Biblia kamo, ginaagda ko gid nga magbasa gid kamo sa pulong sang Ginoo agud nga makilala pagid ninyo sang lubos kag malapit pagid ang inyong relasyon sa Ginoo. So kabay pa no nga na-enlight gid ang kada isa kag ang Ginoo gid ang nangin sentro sa atong tagsa-tagsa kabuhi bisan sa adlaw naton nga pagkabuhi. Kinahanglan gid naton nga ang Ginoo amo gid ang tagaan naton sang dako gid nga pagdayaw, no? Sa tanan nga mga butang nga naangko naton, imbes nga ipabugal naton nga ako pa sa akon pagpaninguha niya nakaangkon ko sang amo ni, syempre pisan ko mo. Di amo na kasamid bay, no? Nga ay ako pa ya. Instead nga ibalik naton ang pagdayo sa Ginoo nga sa bugay, sa grasya sang Ginoo, sa kaayo kag katutom sang Ginoo, iya ini tanan halin. Di mayo tani. Instead nga mo na
ang aton pakagalingon ng aton ginapabugal. So hindi na ya gusto sang Ginoo. Hindi na nakapahamuot sang Ginoo. Mangin faithful kita, mangin matutom lang kita nga alagad niya, mangin mapainubuson kita sa tubangan sa Ginoo kay ang Dios amo ang tag-iya sang aton nga kabuhi. Wala kita kabalo, buwas kun basi hindi na ta kabugtaw. So that's why nga mas manami kun ang Ginoo ang aton always nga gina-acknowledge sa aton nga kabuhi. Kay ti sa iya tanan nagahalin kung anong may ara kita. Ibalik man naton sa iya. Unya gani nga siling namon hindi nangin upang sa amon ang sitwasyon nga mo sini. Pasalamat namon nga ang Ginoo naghatag man sang kaalam, no? Nga maka-share man kami sa iyang pulong. Pagapasalamat giko sang dako nga sa pag approach sa ila ni Brother Vic sa akon. Medyo na ano pa ko no na ano pa ko sing ko basi hindi ko kaya, but by the grace of God, no? Basta independent ka lang sa Ginoo. I am asking guidance from the Lord, kag knowledge from the Lord, wisdom from the Lord nga iya ako nga buligan nga maka-share sa iya nga pulong kay hindi ini para sa akon kadayawan kundi para ini sa iya. Nakita sang Dios kung ano ang akon nga ginahimo kag ini para tanan sa iya. So amo na nga happy man ko nga siling ko tuod no. Siling ko nga man tuod nga mabalibad ko kay para man ni sa Ginoo. Ang Ginoo kung anong ginapangayo ko sa iya, ginahatag man niya. Wala sang rason nga hindi man ko mag-share sa iya nga pulong kay mo na ang iya nga sugo. Nga sa tanan ayang mga kaanakan, wala man siya gahambal nga oy kinahanglan makatapos kagid kagid kay eskwela kagid Bible school para mag-share ka. Hindi man wala man siya nagahambal kuning hambal niya nga maglakat kamo sa bug-os nga kalibutan pag iwali ang akon nga pulong sa tanan nga mga tawo. Di tanan kita iya ginasugo. Ikaw, ako, kung sinoman nga naka-view kag nagapamati sa sini nga gabi, may responsibility kita. Madako kita nga responsibilidad sa pag-share sang pulong sang Ginoo. Labi na kon ikaw nakaangkon na sang kaluwasan, hindi dapat nga hipos-hipos ka lang. Kung anong imo nga natun-an, i-share mo gid kay may nang sugo sang Ginoo. Dako ina naton nga responsibilidad nga i-share ang iya nga pulong, ibantala ang iya nga pulong, isugid naton sa aton mga kakilala, mga neighbors, sa aton nga mga kapamilya, mga relatives naton kay amoy nang sugo sang Ginoo. So kabay pa no nga kung kaisara sa aton ang kahuya, mangayo lang kita sang kaalam sang Ginoo. Kay ang Ginoo amo lang gid ina magahatag sa aton sang kaalam. So kabay pa nga na-enlight gid ang tagsa-tagsa sang pulong sang Ginoo, basahon ko liwat ang aton nga verse nga gina-share sa sini nga gabi, ginkuha naton, pwede nyo gid na mabuksan ang inyo nga Biblia kag mabasa sa ikaduhang Pedro sa Ilonggo nga version, ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 9. 2 Peter chapter 3 verse 9 nga nagasiling, suno sa ginahuna-huna sang iban, nagapatumbaya ang Dios sa iya sa pagtuman sang iya promisa. Pero ang matuod, wala siya nagapatumbaya, kundi nagahulat siya nga maghinulsol ang tanan nga mga tawo sa ila mga sala, kay indi niya luyag nga may mawala. So, amen. So, amoy nang luyag sang Diyos, kag amoy nang rason, nga until now, wala pa si Kristo nakabalik tungod. Nagahatag pa siya sang dako nga chances nga ang tao magbalik sa iya, kag maghatag sang igtalupangod sa iya nga mga pulong. So, salamat gid sa tanan nga mga nagabview, kag nagapamati, kag ang Ginoo gid magpakamayo sa aton tanan, dalayawon gid ang Ginoo sa iya kaayo, kag sa iya nga katutom sa aton nga kabuhi, no? Kag bag-o ko pangamuyo, ginabilin ko gid sa inyo nga magbasa kamo sa Biblia, magtuon sa pulong sang Ginoo, kag i-acknowledge gid ninyo ang Ginoo sa inyo nga tagipusoon.
mga muyo kita. Amay namon nga labing balaan kagamahanan nga Dios. Ginoo, salamat sa imo kaayo. Kag sa imo katutom sa amon nga kabuhi. Salamat gid Ginoo nga ikaw wala gid nagapabaya sa amon. Thank you gid Ginoo sa tion nga maginhatag nga ikaw gid Ginoo ang naghatag sang kaalam nga imo ako gingamit sa pag-share sa imong mga pulong. Ginoo, ikaw gid ang magaubay kag ikaw gid ang magkapakamaayo sa sining ministry tingog sang kaluwasan kabay pa nga madamo pa gid sa mga tawo nga makakilala sa imo kag makapanumbalik sa imo makaangkon sa kaluwasan kag makabalik kag mangin makaangkon sang malapit nga relasyon sa imo. Updi Ginoo ang ini nga ministry kag ang tagsa-tagsa ka mga katapo sa sini nga ministry. Father God, i-bless man ang amon nga panimalay ni Brother Rome, ni Brother Vic, kag sa tanan-tanan nga nagabiyo man sa sini nga Facebook Live. Kabay pa nga ikaw man ang nakakita sa tagsa-tagsa sa ila, bisan sa ila Ginoo nga mga needs, ikaw man ang nakahibalo. Gani kabay pa nga ikaw man ang magahimuno sa ila mga kinanglanon. Ayhan, may mga ginabatsyag, miyembro sang tagsa-tagsa nila ka pamilya, nga hindi maayo ang pamatsyag, kabay pa o Ginoo nga ikaw gid ang magaubay sa ila, nga ikaw gid Ginoo ang magahatag gid sang kabakod sa ila Ginoo, kag ikaw gid ang mag-aayo sa anuman ila nga ginabatsyag. Ginoo, salamat gid sa imo nga katutom, sa imo wala untat nga pagkikugma sa amon, padayon nimo Ginoo nga pagpalangga sa amon, bisan nga may mga kakulangan kami sa mga tubangan, bisan nga kung kaisa Ginoo bilang tao makahimo kami sa mga sayop sa mga tubangan, pero padayon ikaw nga naga-show sa imo nga pagpalangga sa amon, padayon ikaw nga higugma sa amon kag ginapabatsyag nimo ang imo nga gugma. Kabay pa o Ginoo nga ikaw gid ang maghatag sang amon nga kainit kag kusog pagid sa pagpangalagad sa imo. Ikaw gid Ginoo ang pabakod pagid sa amon nga pagtuo dira sa imo. Ang tanan Ginoo ginabalik ko kag ginatugyan sa imo sa mahal matamis nga ngalan ni Kristo Jesus nga man personal nga manluluwas. Amen. So salamat kag mayong gab igid sa tanan nga mga viewers naton sa aton nga tingog sa kaluwasan FB Live. So, Madam Ogate nga salamat Sister Al sa mensahe sa aton nga Ginoo. So, Madam Ogate nga salamat sa inyo, no? Padayon lang kita sa aton nga pagpamati sa pulong sa Ginoo. So, sa liwat, kabay pa nga sa sunod namon nga live ara sa gihapon kamo. So, Madam Ogate nga salamat sa inyo tanan-tanan, pasalamatan ko kamo kag mayong gabi sa tanan.